Hinobaan, balita kag serbisyo publiko. Sa akad-aga, kagabi nga may paglaom, tingog sang komunidad, amo ang ginahandom. Sa hinobaan, kakaiping nga lugar, balita kag serbisyo, handa gid ipalaot, mga serbisyo nga dapat ninyo mahibaloan, mga programa nga para sa pumuluyog tanan, nga ginadala sa aton ni kapartner Kenneth Perez. Hinobaan, balita kag serbisyo publiko, programa nga ginapamatian sa pumuluyog. Hinobaan, balita kag serbisyo publiko, magadulong sa inyo nagapagan, nga balita kag serbisyo. Serbisyong matuod, wawala sang tili, para sa inyo kami nagapaningkamot gid. Impormasyon nga klaro kag masaligan, para sa kaayuhan sang bug-os nga banwa naton, sa handom sang naton pinalangga nga mayor. Dang Anthony Felicias, dalon sa tagsa ka pumuluyo ang serbisyo. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang 13 ka barangay nga sakop sang banwa sa Hinubaan. Nagapamati nga barangay damutan talakagay barangay 1, Hinubaan, barangay 2, balita kag serbisyo publiko. Asia, Bulwanan, Tawag, Kulipapa, kag barangay Sangge. Hinobaan, balita kag serbisyo publiko, serbisyong totoo para sa inyo. Balita kag serbisyo publiko, tingog sa pumuluyo, tingog sa hinubaan. Balita kag serbisyo publiko, kapupot ang inyong kapante. Kenneth Perez. Hinobaan, balita kag serbisyo publiko. Hinobaan, balita kag serbisyo publiko. Sa akad-aga, kagabi nga may paglaom, tingog sang komunidad, amo ang ginahandom. Sa hinobaan, kakaiping nga lugar, balita kag serbisyo, handa gid ipalaot, mga serbisyo nga dapat ninyo mahibaloan. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan,
balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan kag kaibig nga mga lugar. Magadulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. 1. Hinubaan. 1. Hinubaan. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan kag kaibig nga mga lugar. Magadulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. 1. Hinubaan. 1. Hinubaan. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Kaupod ang inyong kapartner Kenneth Perez. Oras sa Pilipinas, 57 minutos na nakaligas sa tak ng alas 10. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Mayogid nga aga banwang hinubaan. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Mayogid nga aga sa 13 ka barangay sa Banwasang Hinubaan. Sa din mga kapartner, live kita. Live na live kita sa Pagbanaag Radio, the official radio station sang Promotion and Information Office ang Banwasang Hinubaan. And of course, simultaneously live kita sa 96.7 FM. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Mayogin nga aga sa aton pinalangga nga Mayor Dap Anthony Vidaura sa Garoliquias. Kakaman sa aton nga Vice Mayor Francisco Toy Bilbao. Kag sa makaupod nga mga SB member sa Banwasang Hinubaan, good morning! And of course, good morning sa tanan man nga mga empleyado sa Hinubaan. LGU Hinubaan, mga kapartner, good morning dira sa inyo. Sa tanan nga mga nagatutok sa inyo dira nga mga radyo, kag sa mga nagatanaw dira live. Live kita subong simultaneously live sa official Facebook page Pagbanaag Radio 96.7 The Lovely News FM, and of course sa inyo mga radyo 96.7 FM. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Sa gyapon mga partners sa sila naton, ini nga programa ginbalay para mangin updated kita, no? Mangin updated kita sa mga programa kag mga serbisyo nga ginapalabot sang Banwasang Hinubaan para sa mga pumuluyo mga kapartner. 1. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Mayogin nga aga sa aton ang Promotion and Information Office Head, Mr. Amer Matugas, and on the technical side, kapartner naton John Squared Kubid. And of course mga kapartner, mayogin nga aga sa aton mga palangga, mga kasulabs, kag sa tanan-tanan nga nagatutok na subong dira sa inyo mga radyo kag sa aton live. Magapalabot naman kita sa mga natipon naton nga mga balita, update sa programa kag serbisyo nga ginapalabot sa Banwasang Hinubaan. Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Masako ang ining simana mga kapartner kung sa diin makita naton
ang mga programa, mga proyektong natapos sa sini naman nga semana. Updates mga kapartner ginapalabot naton diriya sa banwasang hinubaan. Aton ini mga partner isa-isahon. Aton ini muni-munihon ining mga updates naton mga kapartner. Updates naton nga kung sa diin posible wala pa ninyo na ibaluan. Pero ti samtang nagapamati kamo ya nagapadayon kamo sa pag monitor diri sa aton yang radio station sa Pagbanaag Radio kag sa 96.7 FM. Sa nasinay ko na gani mga partner, dire kamo permit iner nga frequency. Kay amo ini ang makatag sa inyo sang mga updates, mga ihibalo. Nanuod siya sa mga nagakalatabo dire sa banwasang hinubaan kag sa mga kaiping nga mga lugar. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa tinalikdan nga inadlaw mga kapartner, no, nakita naton officially ginpost sa Facebook page sa aton pinalangga nga mayor, recognizing hinubaan as highly functional sa ginatawag nga Anti-Drug Abuse Council performance sa audit mga kapartner sang tuig 2025. Ini nagapakita mga kapartner sang kolaborasyon sang Law Enforcement Agency, Barangay Partners Institution. Konsa din mga partner ang commitment sa pagpatigayon nga mangin safe, resilient, kag drug-free ang banwasang hinubaan. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa gyapon ginapalabot gid sa aton minangga nga mayor, sa gyapon padayong kita sa pagtrabaho hand in hand para masustain ang progreso kag pagmintinar sang kusog sa pag-commit nga mangin peaceful kag progressive community ang banwasang hinubaan. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Taking congratulations sang Department of Interior and Local Government ang banwasang hinubaan for being highly functional Anti-Drug Council, Anti-Drug Abuse Council Performance Audit Year 2025. Component LGU of Negros Occidental. Congratulations, Municipality of Hinubaan. Kag ang banwasang hinubaan nagapalabot man sa pagka-congratulate kay Engineer Jose Albert Barugo. Ang banwasang hinubaan naga-extend gid sang mainit-init nga pag-congratulate kay Engineer Jose Albert Barugo sang iyang bag-ong designation as the new Regional Executive Director of the Department of Agriculture, Negros Island Region. Good morning, Pastor Ibanez. Ang mapisa naton nga pastor nga nagapadayon sa paambit, padayon nga nagapalabot sang mayong balita diri sa aton nga estasyon. Good morning, Pastor. Si Engineer Jose Albert Barugo, pirmi niya nagakadto diri sa banwasang hinubaan.
Kag isa ini siya nga naga-inspect, nagatanaw sang mga proyekto diri sa banwa sa Inubaan in connection with the budget from the Department of Agriculture. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Di kabay untani, no, kita naton mga kapartner. Inimbalang ginahandom sumong sa banwa sa Inubaan nga kabay untani sa uling mga inadlaw, matigayon ini ang cold storage facility. Mga kapartner, isa nga magrasyahan sini ang banwa sa Hinubaan. And of course, ang pumuluyo sa banwa sa Hinubaan. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sama na mga partner nga aton pinangga nga mayor nag-extend gid sa pag-congratulate kay Engineer Jose Albert Barugo. Suno sa iyang mensahe on behalf of the people of Binubaan, I express my full support and optimism for your leadership. May your tenure be marked by integrity, excellence, and meaningful impact for every farmer and fisher folks in our region. Of course, mensahe ina sa aton pinalangga nga mayor, Mayor Dap Anthony Vidora sa Gareliquias. James Lacson Garcia, good morning. Good morning, Inubaan. Good morning, Pre Kenneth Perez. Watching from Purok Size. Thank you so much. Kumpare naton James Garcia. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sang tinalikdan man nga may nadlaw, aton pinalangga ang mayor na extend gid sa pag-congratulate kay Congresswoman Mercedes Chiding Alvarez sa pagduso sining House Bill number 20 or 2033 nga kon sa diin maga-establish sang Professional Regulation Commission o kon PRC diriya sa syudad sang Kabangkalan. Kon sa diin approve na ini sang Committee on Civil Service and Professional Regulation sa House of Representatives. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Di daw sa ano bala nga maserbisyuhan ang hindi lang Kabangkalan, hindi lang Hinubaan, hindi lang Ilog, or hindi lang Chicks area, no, hindi lang Kawayan, Hinubaan, Ilog, Candoni, Kabangkalan kag Sipalay ang maserbisyuhan sini, kundi ang mga kaiping nga mga lugar, mga kapartner. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kon matigayo na gid ini kag maestablisar, maplastar ang PRC sa Kabangkalan, hindi na kita magtabok or maglabot pa sa Bacolod City. Juan Hindi na Hinubaan, tayo magkatupa balita sa kag Bacolod serbisyo City publiko. para lang magproseso sa Professional Regulation Commission o kon PRC. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko.
Tiyan mo inaiya panguna-una ang aton nga pinalangga nga Congresswoman Mercedes Chiding Alvarez, mga kapartner. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Isa ini kapagpakita sa nga commitment sa pumuluyo diri sa Chicks area. Isa ini kapagpakita nga kung sa diin mga kapartner, suno pagani sa iya. Bahala kung sino man iya ang nagapungko. Suno sa iya, ini mangin permanente kag maplastarya bilang opisina sa banwa o sa syudad sa Kabangkalan. Public office is neither permanent nor a right. It is a privilege entrusted to us by the people. That is why we must work to build enduring institution that will stand the test of time. Suno sa iya, suno sa aton pilanggang Congresswoman Mercedes Chiding Alvarez. Kag suno sa iya, regardless of who holds office in the years to come. Bahala kung sino man yung magapungko. Bilang isa ka politiko, suno sa iya, ang importante, baitot sa iya nga mensahe, maplastar, maestablisar, mapatindog ang Professional Regulation Commission sa siyudad sang Kabangkalan. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Amo na yung mga pauna-una. Di imagine siya ang principal author sini, mga kapartner. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Oras sa Pilipinas, alas 11:14 na sang aga, mga kapartner. Panayo kita nagapangalaga diri sa Pagbalaag Radio. Kag babatian kita sa 96.7 FM. Standby kita, mga kapartner, mapalapot kita na sang malipot naton nga pagpaambit sining aton nga kalantahon diri sa atong programa One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Good morning, partner naton Elmera Estuso. Standby kita, mga kapartner. Serbisyo publiko. Sa aga-aga, kagabi nga may paglaw, tingog sang komunidad, amo ang ginahandong sa Hinubaan, kakaiping balita kag serbisyo, handa gid ipalabot, mga serbisyo nga
programa nga para sa pumuluyot tanan nga ginadala sa aton ni kapartner Kenneth Perez. Panghinobaan, balita kag serbisyo publiko, programa nga ginapamatian sa pumuluyot. Panghinobaan, balita kag serbisyo publiko, magadulong sa inyo nagabagan nga balita kag serbisyo. Serbisyong matuod, wawala sang tili. Para sa inyo kami nagapaningkamot kit. May impormasyon nga klaro kag masaligan. Para sa kaayuhan sang bugos nga banwa naton. Sa handom sang aton pinalangga nga mayor. Kang Anthony Felicias, dalon sa tagsa ka pumuluyo ang serbisyo kag programa sang banwang hinubaan. Ang 13 ka barangay nga sakop sang banwa sang hinubaan. Nagapamati nga Barangay Damutan, Talagagay, Pakikyangan, Barangay 1, Barangay 2, San Rafael, Puok, Alim, Asia, Pulwangan, Dawag, Kulipapa, kag Barangay Sangge! Panghinobaan, balita kag serbisyo publiko, serbisyong totoo para sa inyo. Panghinobaan, balita kag serbisyo publiko, tingog sa pumuluyo, tingog sa balita kag serbisyo publiko, kapupot ang inyong kapante. Kenneth Perez. Panghinobaan, balita kag serbisyo publiko. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Oras sa Pilipinas, 19 minutos na nakaligat sa tak ng alas 11. Padayon kang napamati diri sa Pagpanaag Radio. Kag sa aton nga palatuntunan, Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sang tinalikdan nga adlaw mga kapartner, ginabuksan ining ginpatigayon nga basic dairy husbandry training para driya sa banwa sang Hinubaan mga kapartner. Sang pizza 19 sa bulan sang Pebrero sa Zella Mountain Retreat sa Barangay San Rafael. Konsa din mga kapartner gipatigayon ang duha ka adlaw or 2-day capacity building initiative nga ginapangunahan sang National Dairy Authority o kon NDA Region 6 sa pagkooperar sang local government unit sa banwa sang Hinubaan
sa idalom sa nga liderato sa aton pinalangga nga Mayor Dap Anthony Vidaurasaga Reliquias. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang representative mga kapartners ng NDA naghatag sang overview sa mga trainees about the objectives, highlights nga kung sa diin ang paano nila ma-manage especially ang health sang mga kasapatan kag ang mga program implementation sa idalom sang CFIDP nga framework mga kapartner. Ang isa ka seremonya ginpatigayon right after mga kapartner sa itong seremonya ginpatigayon dayon ang session on basic dairy husbandry para makadugang ihibalo sa mga local farmers kag mga stakeholders. Makahatag sa ila sang praktikal nga ihibalo kag sa paghanas pagid sa ila mga kapartner sa ginatawag nga dairy industry. Makita naton mga kapartner nga ngaton pinalangga nga mayor wala giduuntat sa pagsuporta especially sa mga programa sang Department of Agriculture. Kaga pinaagi sining partnership sa tunga sa National Dairy Authority. Ang banwa sang inubaan naga-invest sang ihibalo kag abilidad sang tagsa ka mga mangunguma or especially ining mga nagasagod sa kasapatan para mangin produktibo sila sa ulihi nga manginadlaw. Kag sa ulihi amo ini ang mga dugang pagin nga ekonomiya para sa banwa sang hinubaan. Ti-imagine naton mga kapartner sa pagsagod sining mga kasapatan, makita naton mga kapartner nga gina-enhance, ginatudluan pagid, kag ginadugangan ang ihibalo sang tagsa ka mga nagasagod sang kasapatan. Dito malagsahon, inaiya mga kapartner, makita naton, kag ina sa ulihi, mangin mapinuslanon, para man sa banwa sang hinubaan. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Nagbisita sa opisina sa aton pinalangga nga mayor ang mga kabataan. Ining mga young hinubanon swimmers. Nagbisita sa opisina sa aton pinalangga nga mayor. Ining mga nagatin sa Milo Western Visayas Meet mga kapartner. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo Kagin publiko. representahan ini sa mga estudyante sa Bakuyangan Elementary School kag Talakagay Elementary School. Sa ilang pag-participate sa Milo Inter-School Long Course Western Visayas 2026 nga ginpatigayon sa Panaad Sports Complex sa siyudad sang Bacolod sang tinalikdan nga Pebrero 14, 2026. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Te pagbisita nila sa opisina sa aton pinalangga nga mayor, kaupod ining mga estudyante, mga coaches, school officials, ila mga ginikanan nga kon sa diin ara gid ang suporta sa sini nga mga kabataan. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kag ini mga partner nagapakita sang masiling naton bugal dugang sa banwa sang inubaan nga mismo ang banwa sang inubaan may mga representante, may mga delegates, may mga estudyante nga kasarang magbatok sa sini nga mga
patimpalak sa sining nga mga kompetisyon mga kapartner. Di wala niya paulihi ang banwa sa Hinubaan, especially mga swimmers naton, mga young swimmers sa banwa sa Hinubaan. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Yang aton niya pinalangga nga mayor, ara gid padayon nga nagasuporta sini nga mga kabataan. Ngati sa uli may nadlaw amo ini sila ang mangin na representante man sa mga dalagkuan na yang mga kompetisyon, especially sa patag sang swimming mga kapartner. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mayogid nga aga dira sa Purok Waling-Waling, Barangay Talakagay. Happy Fiesta dira sa inyo. Kag congratulations sa mga nagdaog sa ginapatigayon nga MDVR Video Key Challenge dira sang Tinalikdan kagabi. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sang Tinalikdan nga adlaw, ginpatigayon ang launching sining project sang Pamana, DSWD Pamana. Of course, sa suporta sa aton pinalangga nga mayor sa Upper Bakuyangan Farmers. Ining rice mill project mga kapartner. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ginapatigayon sang Upper Bakuyangan Farmers Association ang launching sining rice mill project sa idalom sang Sustainable Livelihood Program o kon SLP sang Pamana category sang Department of Social Welfare and Development Office. Hinubaan, Ang ining balita inisyatibo kag mga serbisyo kapartner publiko. nagapakita sa ginatawag naton strategic investment, especially sining mga harvest bala sining mga mangunguma, hindi na sila magdulog pa sa ubos kay dira mismo sa babaw sa area sang Upper Bakuyangan may ara na sila kaugalingon nga rice mill mga kapartner. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kagang ini nga proyekto na patigayon na implementar sa partnership sa Hinubaan Local Government Unit sa liderato sa aton pinalangga nga mayor, Mayor Dap Anthony Vidaura Sagarelikas. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ini tungod nga ginatanaw sa aton pinalangga nga mayor kung ano pagid ang pwede nga mga proyekto nga mapalabot sa tagsa kapamuluyo. Imagine na balaya, tiyan mo na nasiling naton mga bringing the services closer to the people. Kaya mga taga-Upper Bakuyangan hindi niya magdulog din sa ubos para lang magpagaling sa ilang mga humay. Kay mismo gindala na dito sa ilang nga ogsaran. Ini tungod man sa pagpingikusog sa aton pinalangga nga mayor kag sa pagsuporta ni Congresswoman Mercedes Chiding Alvarez mga kapartner. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Dito sa ano bala ka nami nga mga pumuluyo dito, mga mangunguma dito. Hindi niya mabudlayan. Diyan muna mga kapartner. Kay sining Sustainable Livelihood Program nga ginapalapot sa aton pinalangga nga Congresswoman Mercedes Chiding Alvarez. Wala gini siya permiya nagasiro. Wala gini siya permiya nagaindi. Basta makabulig sa tagsa kasosasyon diriya sa banwa sang Hinubaan. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mayogin nga aga, partner nato ni Sus Miguel Solinas. Morning, Paps. Pa-shoutout lang da. Thank you, Paps. Pa-shoutout lang da kuno Jesus Miguel Solinas is watching right now. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko.
Mayo gid nga aga sa aton nga paashead John Ray Resting Reliquias. Executive 2 sang aton nga pinalangga nga Mayor Dap Anthony Vidora sa Reliquias. Sa gyapon ginapatigayon ang coastal clean-up drive. No, drive sa may bantay dagat. Di ka nami mga kapartner kay kagina ng limpyo naman ang LGU job order employees. Kagagi namin tinarget ang bantay dagat mga kapartner kay isa ini sa mga lugar nga gina-maintain, gina-develop tungod kay isa na ini masiling naton nga daw mini Boracay sang hinubaan. Di ka nami sa February 13 kag 14 daw may fiesta lang sa bantay dagat. Nagatipon ang tagsa ka mga pumuluyo, tagsa ka pamilya, nagapamanyapon, nagapamahaw, o kung nagaburubanding lang mga partner. Kagalos ka nagabiya, may taho nagid ang bantay dagat. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kaya mo na gani, ginangyo, tagid ang tagsa ka pumuluyo. Nga kung maglagaw kita sa bantay dagat, hindi taman paglaptahon aton mga basura. Kay para mamintinar ang katinlo, kag kung may mga bisita kita nga nagakadto, hindi lang yan local nga mga visitors naton, local nga tourist naton, kundi mga neighboring naton nga mga banwa kag syudad, mga bisita sa banwa sa Hinubaan, makasiling man sila, kanami sang banwa sa Hinubaan, kanami sang bantay dagat. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Di bala ka nami, sumong yung ginastoryahan. Nang ligad, lagaw ko sa sipalay, nangapi-kapi lang ko dito. May nangamusta sa akon. Siling niya, kuya, kamusta? Bako okay man. Niya, kuya, gatanaw lang ko sa inyo lugar sa Hinubaan. Kanami nagid sa inyo nga bantay dagat. Live na live ang inyo nga bantay dagat. Thank you, gid. Kita mo, may naga-appreciate, nagapawala lang sila pero nagatanaw kung ano kanami sang bantay dagat mga kapartner. May naistorya man ta dito sa bantay dagat samtang nagagaw-lagaw kita. May nagpakilala sa aton. Pagpakilala, ang iyang bisita, in-introduce siya man. Siling niya, they are from Victoria City. Nakita lang nila kuno ang bantay dagat nga katahom. Siling niya, one of these days, weekend, mabisita kita sa Hinubaan. Kag gintuman gid nila, nag-spend sila sa holiday sa Hinubaan, kag naglagaw sa bantay dagat. Kag suno sa ila, wala gid sila nagsala, katahom sang bantay dagat. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Balan mo mga kapartner, kung kisa kung tanawon mo lang kapin pagikon taga diri ka Hinubaan, paglagaw mo sa bantay dagat, na masiling ka lang wala, lagawan lang, higad bye-bye. But you know what mga kapartner, what makes it complete nga makasiling ka tahom ang bantay dagat? Nga na makasiling ka gid nga daw, bantay dagat, sunset view sang Hinubaan. Because it makes it compose, it compose of the people nga nagalagaw dira sa bantay dagat mga kapartner. Hindi lang yan tungod kay naglagaw ka mo dira, amo ni nami. Amo na sa mga tagapamati, bilang nga taga Hinubaan. Mga kapartner naton dira. Nagalagaw kita dira, wala man kita may ginabakal. But you know what mga kapartner, isa ka mo, part ka mo, kung nga nga nami, kag-attractive ang banwa sa Hinubaan, kag nga ang attractive ang bantay dagat mga kapartner. Nga man, kung nagalagaw ka bilang isa ka turista dira sa bantay dagat, kung ikaw lang isa, wala dira sa tao, hindi mo ma-appreciate ang katahom sang bantay dagat. Pero tungod kay ara kada paglagaw sang turista, katahom sang bantay dagat, kanami isang sand, kanami isang balas, kalimpyo,
kanami sang dapya sang balod, kanami sa mga tao nga nagalibot-libot, may nagahampang, may naga-frisbee, may nagalagan nga mga kabataan, may nagaligo sa baybay, may naga-video sang sunset, may naga-Instagramable nga mga views nga ginakuha, may nagakaon sa tables, may nagaro-istorya, may music ka mabatian. I-combine mo na tanan mga kapartner. That makes one place beautiful kag momentos or halandumon nga lugar diri sa banwa sang hinubaan. Amoy na mga kapartner kung gina-encourage sagid kamo. Lagaw kita sa bantay dagat. Tungod kay mga turista nga maglagaw diri, isa ina ka makahambal sa ila katahom sang bantay dagat, katahom sang sunset view or sunset view sang bantay dagat. Tungod kay damo nagalagaw, kanami may nagakaon-kaon, may nagauruhampang, may nagalagsanay, may nagairo-istorya, may nagadate, may nagadate. Kag wala labot dira mga partner. Padayon ang negosyo tungod kay may nagakaon, nagahalibot ang ekonomiya sa bantay dagat kada gabi mga kapartner. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Amo na mga kapartner, once in a while, lagaw man kita sa bantay dagat. Kung hindi man weekend, weekdays. Nga man, kita mismo nga mga lokal nga taga diri sa banwa sa hinubaan mga kapartner, nagadugang kita, ingredient, nagadugang kita sang katahom sang bantay dagat mga kapartner. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kabay untani mangin klaro ina sa aton. That is why ang kanami pagid makita naton mangin disiplinado man kita. Bago gisabla may mga tricycle, may mga motor, single nga motor, may mga salakyan gyapon nga nagaparking sa bantay dagat. Katig-a ulogit. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Bato-bato sa langit, ang maigo, wag magalit, ang pikon, talo. One Hinubaan, Tiga ulo man balita ikong isang kag iban. serbisyo publiko. Ginambala na gin nga hindi magsulod dira sa bantay dagat kay hindi magparking. Kay may baral na ginada. Ga parking man gyapon. Di ginasunod na lang ginasunod. Ginamintin naton ang kataway sang bantay dagat. Buligan naton bala. Hindi kay kita mismo magpasaway. Kabalo na kita may baral sudlon ta pa. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa mula naton mapalapot mga kapartner, mga latest update naton, mga serbisyo ginapalapot sang aton nga pinalangga nga Mayor Dap Anthony Vidaura sa Garilikas. Watching live na live, partner naton Janber Placido, ti Ma'am Alasio Aisa, ti shout out na lang na sa imo Ari gid sa Subong di katanaw kag nagmuno gid sa nga daw wala gid naka shout out si Madam Alasio Aisa. Te shout out na lang ano na sa imo kung makatanaw ka niya. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Di lang kita kutob mga partner, wala na kita sang oras. Sa gyapon mga partner, padayon kita mag-follow sa aton official page diri Pagbanaag Radio. Kagaman, follow taman official page sa aton pinalangga nga Mayor Dap Anthony Vidaura sa Garilikas. Follow taman ang 96.7 na Lovely News FM, IMN Digital. I-follow nyo man ang page si Kapartner Kenneth, Kapartner Kenneth official page. Manamong salamat sa gyapon sa inyo padayon nga pag monitor o pod sa aton mga partner dra sa 96.7 FM, The Lovely News FM mga kapartner. Thank you so much sa aton dira nga radio station manager Dr. Saldo Reliquias, sa aton dira program director Honorable James Bernard the Good Boy Reliquias, o pod sa puwersa sa 1-2020 Zia Corporation, Geyser Gas Station, Jobs Pharma and Lovelands Pharmacy. Partner Janber Placido, tanawan ng live.
nag-comment na si Purisima Alasio Aiza. Juan Hinubaan. Tanawa sa live mo, ara na Balita sa- kag serbisyo publiko. Te, hi, hello, landa ko no And of course, maraming salamat Sweet Hotcakes and Party Needs. Crispy King. Thank you so much. Kagaman Amigos Kinik Herbal Coffee, mga kapartner. And JR Flores Saloon. Sa gyapon, mga kapartner, padayon kita. Padayon kita sa pagupod, sa pagsulat, sa aton pinalangga nga mayor. Sang bago nga kasaysayan sa banwa sang hinubaan. Balita, kalingawan, kag edukasyon. Ini si kapartner Kenneth Perez. Juan Hinubaan. Nga mga lugar. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. Juan Hinubaan. Juan Hinubaan. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan. Kagkaibig nga mga lugar. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. Juan Hinubaan. Juan Hinubaan. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko.